Nakahibalo ko mo bala nga sa masobra lang sa 20 minutes. Yes, you heard it right. 20 minutos. Makabiyahe ka na halin sa Barangay Sumag sa Bacolod, pakadto sa Talisay City. Paano? Lantawon ta ang ining episode. Ini ang kinatawag nila nga Bacolod Negros Occidental Economic Highway, no. Harita subong sa Sumag, ikatuan ta ang Bacolod Silay Airport Road. From Sumag to Talisay, tanon ta kung ano kalawig ang oras nga makonsume sa aton nga pag-travel. Ang ini nga bangga antes ang Sumag Bridge sa Bacolod, ang panugod sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway o kun Banose. Ang ini nga side sang highway, madugay na nga nahuman. May mga crossing ka nga malabyan nga nagakonect naman sa iban nga mga areas, paros na lamang sa sini nga una nga crossing nga pwede makagwa pa Bago City. So first mga crossing malabyan pa left, ang bangga pa kadto sa may Barangay Kabug. Pero sa unahan niya gawa, sini mo ni Kabug kalagyan. Sa unahan, moving to your right naman, ina naman niya ang highway pagwa na sa BJMP, no, Negros Occidental, BJMP pakadto na sa Bago City. Naplastar na ang dalan. May mga drainage sa kilid kag mayara man sang sidewalk. May solar lamp. Kung gabi, may mga vendors diri gani ginadagsa sang tawo. Sa unahan sini, diretsohon mo lang, may isa pagid ka major nga crossing. Okay, ang next naman ni ka second mo nga crossing malabyan pa right. Pakadto ka sa may Barangay Felisa nga proper, pa left mo naman ang buwa ni Pamansilingan naman yan, no? Buwa mo to simbahan Katoliko sa Barangay Mansilingan. Kung diretsohon mo, lusot pa ini pa Barangay Mansilingan. Kung clear ang skies, makita mo diri ang Bulkan Kanlaon. May Center Island man, kagang iban nga mga porsyon na pangtamna na. Diretsohon mo pa ini, kag mayara dira sang bangga pa wala nga gamay lang. Kalabyan mo naman ang ini nga area, may housing sa right mo nga side. Sa left mo naman niya, may gamay nga dalan na di siya. Sementado mo nga dalan, buwa niya sini, tapos siya Paglaong Village, kag Hacienda Watson sa Mansilingan. Kung diretsohon mo naman, lusot na ini sa dalan lapit sa bag-ong office ang Land Transportation Office o kung LTO. Sa tuanay, ginaubra pa ini diri pero subong, may gamay na lang ang porsyon nga ginatapos pero pwede na gid malabyan. Hinay-hinay ka lang sa unhan, kay next nga crossing, pwede na makarekta pa Banwas ang Mursya. So ika third na crossing malabyan mo, amo naman ang highway, pa right ka, going ka na Mursya. Pa left ka naman, kung siyang iya ka na sila nga building, dali sa may Barangay Mansilingan. Kung diretsohon mo ini, ang guaan mo naman niya, Barangay Granada na. May tatlo ka mga taytay nga malabyan sa sininga span sang Banose. May porsyon sang Vista Alegre kag Mansilingan nga malabyan para malabot ang Granada. Medyo kontrobersyal ang ini nga porsyon sa Banose kay may gina-report diri nga drag racing sa mga motorsiklo. Matapos ang ikatatlo nga taytay, slow down na. Kay man, highway na ini ang guluwaan mo. So sa 15 minutes mo nga travel, malabutan mo ng ikaapat mo nga crossing. Kung pa right ka, pa Granada, ang pawala naman, pa Barangay Estefania sa may Santa Fe sa unahan dito. Diretsohon ta niya, sudlon ta sa buang dalan rekta na buwa sa may Talisay City.
Kad kung rektahon mo na naman, magwa ka na sa parte sang Talisay City sa Bacolod Silay Airport Road. May porsyon nga ginakaayo pa ang pihak nga lane, pero sa unhan, tawhay nakatama. Kanami sa pagkaplastar sang dalan, may mga solar lamps, may yarat naman sang drainage, diretsyon mo lang gid kag makagwa ka na sa Bacolod Silay Airport Road. Sa mga sa dito less than 20 minutes, more than 20 minutes lang gamay, mga 21 minutes. Ari na ta sa may highway sa Talisay nga Bacolod Silay Airport Road. No? Ari na sa highway sa pakato sa Silay Airport Road. Ito pa Bani Farm Suma going to Talisay, nakuha ta siyang travel time in 21 minutes, no? Or 22 minutes. Total of 22 minutes ka na. So meaning, hindi mo na kinahanglan nga magsulod sa proper sa Bacolod kung halin ka sa south going sa north o kung magpa-airport ka. Kung diri ka mag-agi sa Banose, makasave ka sang travel time mo. Kag kung mangin fully operational na gid ini, mapahagan-hagan ang traffic sa mga main roads sa Bacolod kay may alternatibo na kita nga alagyan. Pwede mo pagid ini nga diretso-diretsohon, lusot na sa Victoria City. May gamay na lang gid nga porsyon sang dalan nga ginatapos kaayo. Exit point mo, ang guluwaan naman sang Victoria's pamanapla. Kag subong, ginaamat-amata naman ubra ang dalan nga magakonek sang Victoria City, Pasagay City. Para updated ka sa mga episodes sa Tripping Ruming, i-follow ang mga Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Para kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang iniang Tripping Ruming!